Sa Good Vibes Projector Animation Display, masaksihan sa Bacolod City Government Center, kada gab-i. Nagsugod na sang Sabado ang Christmas Projector Animation Display sa Bacolod City Government Center. Sa kada gab-i, sarang masaksihan ang napulo ka minuto nga animated projection nga magabalik-balik kada 30 minutos. Ang fasad sa Bacolod City Government Center pag-transform sa isa ka dako nga canvas sang suga. Inyagin suguran kadungan sang Festival of Lights sang Sabado. Suno kay Bacolod City Mayor Greg Gasataya, ang ini nga proyekto ginahimo agud mapabatsyag sa tanan ang espiritu sang Pasko sa lain naman nga pamaagi. Magalawi gini tubtub December 16, 2025. Las 7 tubtub las 9 sang gabi. Ginpasiga naman ang Christmas lights kag naplastar na mga decorations sa BCGC ground.